Kumusta? Maayong adlaw. Ako si Reymund. Hello everyone. Good day. I'm Reymund and welcome to my channel. Our lesson for today is all about the Hiligaynon interrogative ano. This is also similar with the Tagalog interrogative ano or what. Let us have the following interrogatives, but for today we will be discussing the following interrogatives, but we will be focusing ourselves on the interrogative ano or what. We also have the interrogative san-o, that means when, sin-o, which means who, nga means why, diin is where, pila is how much or how many, and paano is how. Ano ang imo ngalan? Ano ang imo ngalan? When we say ngalan, that means name, and then imo is you. So ano ang imo ngalan? That means what's your name? Ano ang imo ngalan? Or ano ang imo pangalan? Ano ang imo ngalan? Next is ano ang imo problema? Ano ang imo problema? When we say problema, that's problem. Ano ang imo problema? Imo is your. Ano ang imo problema? So what's your problem? Ano ang imo problema? May problema? Ano ang problema mo? Ano ang pangalan sang imo tatay? Ano ang pangalan sang imo tatay? When we say pangalan, of course, that's name, and tatay is dad or father. So this means, what's your father's name or what's your dad's name? Ano ang pangalan sang imo tatay? Ano ang pangalan sang imo tatay? Or you can also say, ano ang ngalan sang imo tatay? Ano ang ngalan sang imo amay? Amay also means father. Amay, tatay, father. Ano ang ngalan sang imo amay? Ano ang ngalan sang imo tatay? Next, ano ang imo kinahanglan sa akon? What do you need from me? When we say kinahanglan, that means need. Ano ang imo kinahanglan sa akon? What do you need from me? Akon is me. Akon in it or mine. Ano ang imo kinahanglan sa akon? Ano ang imo kinahanglan sa akon? Or you can just say, ano ang imo kinahanglan? What do you need? Ano ang imo kinahanglan? Another example is, ano ang aton dapat himuon? Ano ang aton dapat himuon? Himuon is like do or work on. Dapat is need or maybe must. Ano ang aton dapat nga himuon? What do we need to do or what must we do? Ano ang aton dapat himuon? Let us once again listen to our 3 examples on the screen. Ano ang pangalan sang imo tatay? Ano ang pangalan sang imo tatay? Ano ang imo kinahanglan sa akon? Ano ang imo kinahanglan sa akon? Ano ang aton dapat nga himuon? Ano ang aton dapat nga himuon? Next examples, ano ang imo ginaobra dira? Ano ang imo ginaobra dira? When we say dira, that's there. Diri is here. And didto is over there. Dira, diri, kag didto. Ginaobra, when we say obra, that's work. So what are you doing in there? Ano ang imo ginaobra dira? Ano ang imo ginaobra dira? Next example is, ano ang una ko nga dahaon? Ano ang una ko nga dahaon? When we say daha, that means cook or to cook. Ano ang una ko nga dahaon? When we say una, that means first. So what do I need to cook first? Ano ang una ko nga dahaon? Ano ang una ko nga dahaon? What do I need to cook first? The second example here is the third. Another example here is, ano ang makapalipay sa imo? When we say lipay, that's happy. So what can make you happy? Ano ang makapalipay sa imo? Ano ang makapalipay sa imo? So there are also variations. So you can also say makapahalipay. Ano ang makapahalipay sa imo? What can make you happy? Ano ang imo ginaobra dira? Ano ang imo ginaobra dira? Ano ang una ko nga dahaon? Ano ang una ko nga dahaon? Ano ang makapalipay sa imo? Ano ang makapalipay sa imo? Ano ang ginbakal mo sa tinda? Ano ang ginbakal mo sa tinda? When we say tinda, that means market. So what did you buy at the market? Ano ang ginbakal mo sa tinda? Bakal is buy and tinda is market. Ano ang ginbakal mo sa tinda? Ano ang ginhambal niya sa imo? Ano ang ginhambal niya sa imo? When we say hambal, that said,
Imo is you. So what did he or she tell you or told you? Ano ang ginhambal niya sa imo? Ano ang ginhambal niya sa imo? Ano ang imo sala? Ano ang imo sala? When we say sala, that's maybe the wrong thing that you did. Ano ang imo sala? Ano ang imo sala? Ano ang ginbakal mo sa tinda? Ano ang ginbakal mo sa tinda? Ano ang ginhambal niya sa imo? Ano ang ginhambal niya sa imo? Ano ang imo sala? Ano ang imo sala? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? That means, what should I do for your forgiveness? What should I do to receive your forgiveness? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Buhaton means to do and patawad is, of course, forgiveness or sorry. Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? When we say daha, that means cook, and then pamahaw is breakfast. Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? What did mother cook for breakfast? Ano ang gindaha ni nanay sa pamahaw? Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? When we say gusto, that's like, and then kanon is to eat. So what's ano gid bala ang gusto mo nga kanon? So what do you really want to eat? Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? When we say gusto, that's like, and then kanon is eat. Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Ano ang akon buhaton para mapatawad mo? Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? Ano ang gindaha ni nanay para sa pamahaw? Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? Ano gid bala ang gusto mo nga kanon? Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Gusto is like kuhaon is steak and kolehiyo is college. Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Ano oras maabot ang aton bisita? Ano oras maabot ang aton bisita? When we say oras, that's time. Oras, same also with Tagalog. When we say oras, that means time, and we say abot, that's arrive, and bisita is visitor. Ano oras maabot ang aton bisita? Ano oras maabot ang aton bisita? If you want to make this plural, all you have to do is to add the word mga in between aton and bisita. It becomes ano oras maabot ang aton mga bisita. That means what time will our visitors arrive? Mga bisita. If it's bisita, singular, but to make it plural, we just add mga, so it becomes mga bisita, visitors. Ano oras maabot ang aton mga bisita? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Balik means return or arrive. Balik means return or arrive. So what month were you able to go back here in the Philippines? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Or you can also say, sangsan o ka nakabalik diri sa Pilipinas? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Ano ang imo gusto kuhaon sa kolehiyo? Ano oras maabot ang aton bisita? Ano oras maabot ang aton bisita? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Ano nga bulan ka nakabalik diri sa Pilipinas? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? When we say regalo, that's gift, and gusto is like. When we say mabaton or baton is the root word that means to receive. So what gift would you like to receive? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? Ano ang imo paborito nga prutas? Ano ang imo paborito nga prutas? When we say paborito, that's favorite, and then prutas is fruit. So this means, what's your favorite fruit? Ano ang imo paborito nga prutas?
Ano ang imo paborito nga prutas? Ano ang imo paborito nga prutas? Ano ka nga tuig na bunag? Ano ka nga tuig na bunag? When we say bunag, that's born, and when we say tuig, that's year. So what year were you born? Ano ka nga tuig na bunag? Ano ka nga tuig na bunag? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? Ano nga regalo ang gusto mo mabaton? Ano ang imo paborito nga prutas? Ano ang imo paborito nga prutas? Ano ka nga tuig na bunag? Ano ka nga tuig na bunag? Once again, that's for our interrogative ano, which means what. But we also have san-o nga pila, sin-o, diin, and paano, which will be covered in the next video that I will be posting here on YouTube. Once again, that's for our Hiligaynon interrogative ano, which means what? Ano? If you learned something new from this video, please don't forget to like and subscribe as I am posting a new video every now and then. Once again, this is Reymund. Madamo gid nga salamat. Hasta sa sunod kag halong gid. Thank you very much. Until next time, take care.